Sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, report angot sa ethylene oxide na inilgar ginabutang sa noodles, imbestigahan sa FDA Western Visayas. Mga nagkaparehistro sa syudad sa Bacolod sa sulod sang 4 ka adlaw naglambot na sa mas sobra 1,500. Sa balita nasyonal, PBBM nagpositibo sa COVID-19. Isa ka media outlet nagdangop sa korte matapos ginpagkakas ng gobyerno online matapos ginaaligar suportado sang terorista. Maayong aga Bacolod, maayong aga malugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Hulyo 9, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Good morning mga ka-Action and good morning Action Eden. Good morning, Action Boy. Happy Saturday. Happy weekend. mga ka-Action. No? Happy birthday. Anay unahon ni para hindi ko malipat lahat. Happy birthday kay Rona Rihida Trava. Uy, happy birthday, Ma'am Ron. Yes, karon nga adlaw, happy birthday si Moron. Kabay pang mapasaya mo kami. Ay, mapasaya mo kami. Anong labo? Ikaw ganun kabay pang maging masaya ka. Okay. Sa iyong Parang klaro kaarawan. ba? Sa iyong kaarawan. Hindi ka naman pressure na siya. Gani man, oh. Doon na kuhan ko sa to, danlog ko sa to. Ang namin ko, sana maging masaya ang iyong kaarawan. Yes, perfect. Ano nambal ko to yaw? Tani, mapasaya mo kami. Ano naman? Daw mahuya man ta sinaman. Happy birthday Ron, ano? Yes. Happy birthday to you. Yes, una gid sa ngin kuan bagin na greet sa birthday. Anyway, ang aton sining nga mga ka-action naman dira nga naga-monitor sa Facebook, please like, follow and share sa aton sining FB Live. Ang mga nagapangapi dira aga pa. Ako nagapangapi ko aga pa kay do temprano pa ko din nag-abot bla daw tayan ta pa ka maunahan. Oo, wala daw very good sa imo today. So, daw tayan ta pa ka maunahan. Daw tayan gidya. Naunahan mo ko ay atag ko na si mo. Kisala na da. Ipindi ko yung kapangapian ay. Pwede Oo, kaya wala pa may magasinulod di sa ako, no. Good morning sa tanan naton nga mga ka-action na. Please do like, share and follow ha. Ang aton sining Facebook page, aton sining ano ni gani? Nga Facebook account, aton sining live YouTube, kompleto. May ara man ta no? May ara pa kita Instagram. Makita nyo da ang mga recent news naton, ginapang post na okay? Yes, so pero ara na yung kantay Miss Jinky de Lagdo na mga US friends naton ara na yake balokati adlaw to sa ila mo, no? So Miss Jinky de Lagdo, good morning dira sa imo kag kay maninoy mo Juan Bolgalio present man. Kay Maninay Almadra, good morning. Yes, so kag gapon ginlutuan sa gapon ni Kuan ni Maninay mo Juan Bol sang pag very Filipino blang dish. Ano nga dish? Matsako to bilong-bilong ato nga kuan mo. Ginpaksiw. Yun paksiw. Uy. Tapos may sinangag. Uy, alabang. Kag ano pa to gani ka po ng pares ito nga daw sa lingkod daw ka Pilipino gid sang kag Itlog? itlog Ay, perfect. Very Filipino. Hindi man naguro ka, hindi man naguro magubang kaseksiyan ni Madam Alma. Hindi Ang exercise na nadayan niya.
Ang bodybuild yan mo na gito yan, no? Slim and fit. Yeah, slim and fit. Yeah. Do, kung man na iya, do, why nainom na ng limnon sa, ano? Ala, iniimo. Alay mo na yan. Ikaw mo kabayad ka, karon sa commercial mo. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, naglamot sa 1516 ka mga bakulod noon ang narehistro sang COMELEC sa sulod sang 4 kadlaw nga voters registration, umpisa sa tong Lunes tubto Huwebes kun sang Hulyo 7. Sunod kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya, ginatinguan sa iya talatapan nga madugangan ang kanamuon sa mga individual nga ila maakomodar sa tagsa kadlaw katulad lamang kahapon sa Biyernes. Sa din 400 ka numero ang ilagin paragtag magluwas pa sa mga senior citizens kag pila ka mga sektor nga ilagin hatagan prioridad. Duha pa ni Kanya, target naman sa iya talatapan nga makaakomodar kung makahatag sang 500 ka mga priority numbers kada adlaw sa natalana patigayunon nga mall registration sa masunod nga semana. Sa piyak kabahin, ginklaro man sini nga wala na sang plano pa ang COMELEC nga magpatigayon sang satellite registration sa mga barangay sa palaabuton. Ang total is 1,516. Kagahapon, nag-increase man kami number of applicants nga amon ginabato. Today, pila mga gina-expect naton nga makater, ma'am? 400 ang aton gin-issue number. But of course, wala na dalabot ang senior citizens kag mga ara sa mga vulnerable sectors naton. Ang kabahin sa payag ni COMELEC Officer Attorney Katrina Kanya. Magapatigayan man sa investigasyon ng Food and Drug Administration sa Western Visayas may angon sa report sang ethylene oxide nga ginaligar ginabutang bilang isa sa ingredients ng noodles. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahayag ni FDA Region 6 Supervisor Angel Guzman nga ila ginahulat ang advisory nga ipapanawag sa National Office sa angon sa resulta sa investigasyon. Partikular nga tutukan sa FDA ang pag-trace sa mga nakasulod nga produkto nga noodles gikan sa Thailand. Sunod kay Guzman, na-discoveryhan sa FDA nga hindi sa Pilipinas naghalin ang una gin report nga may ethylene oxide sa noodles sa pungsod Ireland, Malta kag France kundi naggikan ini sa Thailand. Nag-issue na dason sang order or advisory ang National nga Food and Drug Administration. So, amo man na ang amon nga ginahulat ang ilang nga mga orders. Okay. Kay kumakandak sang collection sang samples or routine investigation ongoing man gihapon. Si FDA Region 6 Supervisor Angel Guzman. Samtang ginpahag naman ni Police Major Ramel Sarona, ang hepe sa Bacolod City Police Station 1, nga nagpatigayon sila sa clearing operations ang Hulyo 7 sa Dalan Katuslao sa area sa Central Market. Suno kay Sarona, ginsawayan nila ang mga sidewalk vendors nga nagasagabal na gid sa dalan nga magpahigad apang mayara nga mga manugbaligya ang wala naman ako namati kag ginalipot lang ang kapulisan kag nagabalik naman sa ilang pwesto. Dugang pa ni Sarona, ginahulat pa nila sa karon ang desisyon sa City Legal Office angot sa clearing operations. Ginpahayag naman ni alias Naida, 69 anyos, kag residente sa Barangay Banagos, isa ka sidewalk vendor sa Bacolod City Central Market, nga pagkatapos sirad-an kag nanghimos sang mga manugbaligya ang ilang negosyo, nagapauli sila kag mismo mga street cleaners na sa syudad ang gapaninlo sa mga basura nga nagakabilin. Sunod kay Naida, kada duha ka oras ang pagpaninlo sa street cleaners kag alas 7 pa lang sang aga, nagasugod na ini hasta na sa gabi. Palayag ni Naida, ginhamalan sa personal sa syudad ang mga vendors nga magbutang sang ila mismo basurahan para malikawan ang paglaptas sang basura rason nga may balot ang pwesto sa ila baligyaan sang tag-isa ka metro samtang wala pa maka-provide ang syudad sang dalagko nga basurahan.
Gindayaw naman ni Army Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang Brigade Commander sa 303rd Infantry Brigade, Philippine Army, ang lokal ng gobyerno sa Binalbagan sa pag-report angot sa presensya sang grupo sang New People's Army. Suno kay Pasaporte, ginadayaw niya ang madasing aksyon sa pumuluyo sa Barangay Santol, Banwa sang Binalbagan, nga nagapakita sang kabalaka para sa katawhayan sa komunidad paagi sa pag-report sa presensya sa NPA. Suno kay Pasaporte, magapadayon sila sa ilang kampanya batok sa NPA nga sa karong padayon ang pagpamahog sa komunidad. Dunga pa ni Pasaporte nga iladulaon ang grupo sa NPA sa isla sang Negros. Madumduman, patay ang 4 ka miyembro sa NPA sa naglundan nga enkwentro sa Barangay Santol, Banwa sa Minalbagan sa atong tinalikdan nga Hulyo 6. Ginpahagma ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga ginalubag sa mga rebelde ang kamaturan rason nga wala na may nagapati sa ila kag nagahuyang na ang ila puwersa. Suno kay Pasaporte kabutigan kag patalang lang ang pahayag ni Ka Juanito Magbanwa nga masaker ang nagluntad kag hindi enkwentro natabo sa sitio Ameles Barangay Santol, Banwa sa Binalbagan sa tung Miyerkules. Duga pa ni Pasaporte hindi magpalupok ang tropa sa militar kung wala una nagpalupok ang mga rebelde. Palayag ni Pasaporte madamo na reports nga nabatan sa militar angot sa pagpamahog, pagpangayo-ngayo kag pag-recruit sa mga rebelde sa mga residente nga nag-istar sa nabukid nga bahin sang Banwa sang Binalbagan. Balik na sa normal ang level sa tubig sa Kampisang Bridge sa Barangay Mambaruto sa siyudad sa Sipalay. Matapos una ginbatak si yellow warning sa alas 4:30 sang hapon sa intersection firing line ginbahig ni Junilo Bugtae sang DRRMO Sipalay. Amat-amat na nga nag-subside ang tubig kag hindi naman madamol ang pagtupa sang ulan. Dunga pa ni Bugtae, wala man sang gin-report nga mga pamalay tugas sa nga maulanon nga panahon. O kung gin-report nga mga nahalitan nga mga pamalay tugas sa maulanon nga panahon. Sa piyak sinigin, panumdum ni Bugtae, ang pumuluyo labi na ang mga nag-istar malapit sa Suba, baybay kag nanubuan nga lugar, nga magpreparar gid sa tanan nga oras ilabi na sa maulanon nga panahon. Latest nato ano sining hapon nag-subside naman gid ang tubig sa aton dito sa siyudad sa Sipalay along sa Sipalay River. Ara naman gid ta subong sa normal na nga sitwasyon kay sige pag gid siya subong subside ganubo pang aton nga level. Sa katapusan nga balita lokal, ginahatagan na sa ikaduha nga booster dose sa mga persons deprived of liberty ka mga personal sa Bureau of Jail Management and Penology sa siyudad sang Talisay. Sino kay Attorney Jairus Anthony Duhilio, spokesperson sa BJMP Region 6, dako ang pasalamat nila sa local government unit sa siyudad sa pagbulig kag pagprioridad sa mga PDLs agud mapasiguro nga hilway sila sa virus ilabi na nga may mga bag-o nga mga PDLs nga ginapasulod sa nasambit nga pasilidad. Ginpahayag naman ni Duhilio nga sa bugos nga Negros Occidental ang mga PDLs pa lang sa BJMP Talisay ang nakabaton sa booster doses kaya nag-umpisa na sa ikaduha nga booster dose. Palayag ni Duhilio, antes ginakumit ang mga bago nga PDLs, ginapaydalom sa gihapon sila sa 7 ka adlaw nga quarantine agud masiguro nga hilway sa COVID-19. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:12. PBBM nagpositibo sa COVID-19. Samtang isa ka media outlet nagdangop sa korte matapos ginpakakas ang gobyerno sa online bangod sa aligasyon nga suportado sila sang terorista. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga... Sige, mayong aga na dira kay Diana Perez. Sa kay Arthur Jeff Villasor, good morning man sa imo kuno. Kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo, Noel Omar, kag sa mga friends mga iba ni Miss Jinky Dialagdo, no? Evelyn Nipomuceno, mga aga man and have a nice day. Hugh Christ Gabriel, good morning dira sa DK Kapihan. Sa nagapangapi dira sa DK Kapihan, mga aga dira sa inyo, ha? Plakad low, not the night na pangapi, sige. Kay Atia Kim Iriman, o yating, bago ka lang, kapon daw wala ka, kapakita. Gina-check, no? Ana Sinoro, mga aga man. Kag kay Rose Ann Iriman, good morning. Kay Ray Flores Baryoga, kay Melili Oligo, may aga man dira. Sa kay Welski Capero Lindayaw, greet yaman si Wilhelm Lindayaw sa iyas ning kaadlawan karon nga adlaw, no? So sa imo Wilhelm Lindayaw, happy birthday gid sa imo, no? Ari na akong songer na Happy birthday to you. Pero tingin dyan pala malahas mo yahaw. Kaya kaginot na, ano mo ng aircon? Ara na nagani sa imo. Tanawang window, wala kaya ara na sa imo. Duga bang kiling, hindi mo yung pala. Ano gina sa butahe mo ko diyan. Ano ko, okay ka lang. Tanawa ba lang window, ara na sa imo. Ibutang pala sa 16. Wow! Kagawad M sa Boso, good morning dira sa imo. No, kag sa mga taga-Recreo dira mang aga ha. Yes. Winston Goles dira. Good morning. Good morning, everyone. Kay Nemesya Roques. Kag Kagawad Imbong Jocampo. Good morning man sa imo kagawad dira sa may barangay Maaw. Yes. Kay sino pa nada? Warlito Nesha. Yes, good morning man. sa barangay Pahanukoy. Taga Panukoy siya gala. Of course, mga nesya kundi sa taga Panukoy, taga Kwan Kabog. Duwa lang na. It's either mga lang. lugar da. Pero taga Panukoy ni siya. Good. Kay Alan Marlinko, good morning man sa imo, sa ila ni Faustino Capilio Navarro Jr. Good morning man. Kay Jeneline Apelido. Grabe apelido, yaba? Ano apelido yaw? Apelido. Ano gani? Apelido. Double L, apelido. Amo giniguro ay, or basta na niya lang. Diba, gola ko ni Kano. Ano ba na sa nga apelido ah. Ano apelido mo? Ano apelido mo? Apelido? Ano man? Apelido? Ano vlog na palibugan sa una blas ang ilang sa mga assignments. Sa ilab lang mga kanunuan ba sa una. Yes. Kaya napili mo lang sa una mga imong apelido mo. Grabe no? Abi ko sa una, ginabakal. Why ginapili? Ginapili. Yan anong imo ya gusto ng apelido kung di ba mas liya ako de la Cruz lang ko Kami ya mga kahit ikaw naghalinta sa una, may man mga apelido mo. True. Sila lang nag-ilistorya na. Mga dato. Gusto ko na mabalaan, i-search ta na, bet. Somehow true man na mo. Siya, ang ibang chismis. No, ang history. Kung sino ang una nga mga nagano sa apelido. Feeling ko ang apelido niya abot sa ato, abot sa mga Espanyol. Amo na. Sa mga Spanish pala. Oo. Kasi muna pag-abot nila yung mga kondi, mga alam mga dato puti.
Kuanda gani, daw, mga langgaw bla. Magellan. Ha? Mga Magellan. Hindi, at pilido na iya. Kita mo si Ferdinand ng ngalan ni Magellan. Gani. At ikipilido man natin gina-istorya. Pag-abot gani nila diya, pag-abot nila, wala pala iya mga ngalan diya, mga dato puti, mga basta mga Mga silver spoon. So pag-abot ko na lagi butangan na sa apelyido. Gin nga lang, gin Christianize na nila bla. Grabe no, do ka damo gid sang ilang ginhimo do. Gapaminsar gid guro mga lideres ni sauna. Ano pagid himuon taman? Mahimo ta patipunat sila papilias sila apelyido. Amo na? Ikaw anong gusto mo apelyido? Nga apelyido lang ko. Registro da. Yan parang hindi ko malipat sa apelyido ko. Apelyido. Hindi ko malipat sa Grabe, no? apelyido ya. Drama action boy damo, no? Pero kun Sinirigin niya, gin ano nila yan. kani ako ganyan gininungdan sa ilang ano. Pero action boy kung ano mo do kilalahay lang ta halos tanan Yang kilala mo, kilala yaman sang kilala mo, kilala ya pagid ang kilala mo nga kilala yaman ang kilala ko. Gani man. Daw naglibog ulo ko sa kilala ko. Kilala lang tatanan. Na? Cecil Bakbak sa Binubuhan dira. Good morning sa Barangay Binubuhan. Sa pamilya Esmilia dira kang maglantay. MG Carbs, good morning man. O Yes. sige. Standby na kita sa mga balita nasyonal. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo Kabayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 21 sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Kumpirmado nga nagpositibo sa COVID-19 si Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos magpaidalom sa isa ka antigen test. Iniagin pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa isa ka press conference para sa Malacanang Press Corps adlaw sa Biyernes. May nabatsigan nga sintomas ang presidente pareho sa hilanat apang nagnegatibo naman ang iban pang mga miyembro sa iyang pamilya. Madumduman nga natapikan mananay asang COVID-19 si Marcos Jr. sadtong Marso tuig 2020. Nagtukod si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Private Sector Advisory Council nga ginabugusan sa naglain-lain nga lider sa sektor sa negosyo agud matalakay problema sa nasambit nga hanay. Ginpahayag ni Anay Presidential Advisor on Entrepreneurship Joey Concepcion nga pangunahan ni Aboitiz Equity Ventures President kay CEO Sabin Aboitiz ang Advisory Council. Dugang pa ni Concepcion dako nga baga antikan sa presidente nga matalakay ang problema sa mga negosyante kag iban pa nga issue ilabi na sa patag sa agrikultura nga siya mismo nagapungko nga tiglikom. Webes nga adlaw sa nagpost sa mga litrato si Marcos angot sa pagsapol sa council kag nagpasalamat sa mga ideya nga ginpaambit sa tuyo nga mapabakod ang sektor sa agrikultura sang Pilipinas. Gin-appoint ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Bianca Cristina Cardenas Zubel bilang Social Secretary. Sa pahayag sa Palasyo sang Malacanang, nagpanumpa kay Presidente Marcos si Zubel kahapon Huwebes Hulyo 8. Magluwas kay Zubel, nagpanumpa man kay Presidente Marcos Jr. si Cesar Chavez bilang Undersecretary sang Department of Transportation. Nagpanumpa man sanday Emerald Ridao bilang Undersecretary sang Office of the Press Secretary, Franz Imperial bilang Undersecretary sang Office of the President,
Honey Rose Mercado bilang Undersecretary sang Presidential Management Staff, Attorney Jose Calida bilang Commissioner sang Commission on Audit, kag Gerald Barria bilang Undersecretary sang Office of the President. Nagdangop naman sa korte ang isa sa mga media outlet nga ginpakakasang gobyerno online matapos nga ginangot sa rebellion sa Communist Party of the Philippines, New People's Army kag National Democratic Front of the Philippines. Naibaloan nga ginpangabay ni Anay National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. sa National Telecommunication Commission nga i-block ang 28 ka websites nga sunod sa report suportado sa mga communist terrorist. Ginlakip man diri pati ang lehitimo nga news site pareho sang Bulatlat kag Pinoy Weekly. Matapos ginpamatian ang mga merito sang reklamo, ginpangabay sang Bulatlat ang pagbasura sa NTC Memorandum. Magluwas pa sa exemplary damages o kundanyos nga nagabalor sa piso. Una na, ginpahayag sa National Union of Journalists of the Philippines nga hindi krimen ang periodismo samtang ginpunto nga peligroso nga isahon ang legal nga pagbalita sa pagsuporta sa mga rebelde nga komunista. Una na, ginpahayag sang Integrated Bar of the Philippines nga wala matarong ang NTC nga limitahan ang access ng publiko sa mga website kag miyembro sang press gamit ang mga wala mapamatud-an nga koneksyon sa mga rebelde. Pabor naman ang mayoriya sa mga Pinoy nga padayunon ng operasyon sa National Task Force to End Local Armed Conflict o kung NTF-ELCAC sa dalom sang pagbantay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa survey ng ipatigang sa Publicos Asia Incorporated, masobra 59% sa 1,500 ka respondents ang pabor nga padayunon ang NTF-ELCAC. Samtang 13% lamang ang pahayag nga hindi sila pabor, kag 31% ang undecided. Ginpatagan ng survey, halin Hunyo 16 to 22. Sa iban pa nga balita national, suportado naman ni Leyte Representative Richard Gomez ang ginaduso nga amyendahan ang konstitusyon agod maghatag ligwas sa 100% nga foreign ownership sa mga negosyo. Sunod kay Gomez, maganubo ang unemployment rate kung himuon na nga 60 tubtog 40 o kung 60-40 ang porsyento sa pagpanag-iya sa negosyo. Dugang pa ni Gomez nga jutay na lamang ang dalag ko ang negosyo nga Pinoy ang nagapanag-iya rason nga kinahanglan ng foreign investors agud makabulig sa ekonomiya sang pungsod. Pahayag ni Gomez, dapat magpangita sang paaging Pilipinas agud makaganyat sa mas madamo nga foreign investors tungod isa man ini sa mga ginhimong adjustment para sa foreign ownership sa iban nga pungsod kaangay sa Singapore, Cambodia, Vietnam kag Indonesia. Ginklaro naman sang Department of Health nga wala sang ginpapanahog nga direktiba ang gobyerno nga himuon mandatory ang pagbaton sang COVID-19 booster shot. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeres sa press briefing, kinahanglan lang nga mapasaka ang level sang pagpabakuna, ilabi na ang paghatag booster doses sa pungsod. Sunod kay Vergeres, kasunod sang nambalan sa pagsinasapol kaupod si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ginpahayag sinuy nga magapadayon ang pagtrabaho sang departamento, kabulig ang iban pa nga ahensya sang gobyerno para mapabaskog kag mapatuman ang mga pamagi angot sa vaccination efforts sa bilog nga pungsod. Ginsiguro man ni Vergeres nga maghahatag sila update sa tion nga magpatuman sa mga bago nga pulisa ang administrasyon ni Marcos para sa COVID-19 response sa pungsod. Sa katapusan nga balita national, dismayado kagin kakibot ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang natabo nga pagluthang sa anay Japanese Prime Minister nga si Shinzo Abe. Ginreport nga si Abe nagapamanungpulong para sa parliamentary elections sa giluthang usar sang homemade gun sa drug traffic island sa Western City sang Nara. Samtang ginkompirmar sa Senior Liberal Democratic Party official nga ginbawian si Abe sa kabuhi samtang ginabulong sa hospital sa Kashihara City. Si Abe ang nagserbes nga pinakalawig nga leader sa pungsod Japan. Naaresto naman ang 41 anyos nga sospetsado nga ginkilala kay Tetsuya Yamagami nga nagpahayag nga wala siya nanamian sa anay Prime Minister rason nga iya ini nga ginpatay. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 27. Good morning, Lindaranay kay Marcy Rumbina Sunyo, classmate na aga sa imo. Jun Sibalios, dira sa Barangay Sumaga, nya halong lang kamo nga duha. Halong man Jun, no? Si MJ Carbs kag Clavero family sa La Carlota, good morning. Kag happy birthday sa kay Noel Antona, no? Kag sige. Happy birthday to you. Kag kay Ronald Hibda Trava. Yes, happy birthday. Happy birthday man sa imo, Rona. Jocelyn Ninjal de Cripito, si Cecil gali Bik abi ko na bakbakay na Bik gali. Cecil Bik sang Barangay Binubuhan, no? Sa ila kapitan dira kay Remy Halea, good morning dira sa imo, no?
Kag Marilo Beltran Camento, good morning man. Daw kafe niya kuno Action Radio. Kung hindi radio, Facebook. Standby na sa Action Report, second portion upod Action Fred Salanga. Balikay naman kita sa Action Balita Morning Edition upod gapon sa inyong news team. Action Eden Abos. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.